Kapin 500 ka mga residente sa San Carlos City, Negros Occidental na-evacuate matapos ginbaha ang apat ka mga barangay. Yaring balita nga itong gintutukan. Kung nahilway na sa pagbaha ang mga lugar sa Talisay, sila ay Victoria City kang ibi magalonas ang weekend matapos ang mga pagbaha. Ang mga residente naman sa San Carlos City na biktima ng flash flood matapos sinaling nga nagtaas ang tubig sa Sabado. Sa video ni Jezzy Zabat, makita nga daw na himo na nga baybay ang ilang lugar. Mabatian man ang makusog ng paglagasas ang tubig baha. Ang mga residente, mansig diskarte, agud makaluwas sa katalagman. Hindi siya kalabot 2%. So that's around 1.8% lang. So amo na nga hindi kami makakwalify for declaration of state of calamity sa bilog nga city. Apektadong barangay 1, 2, 5 kag Rizal. Kapin 500 ka mga residente ang temporaryong gindala sa mga eskwelahan nga nagatindog man evacuation centers sa syudad. Una naging pahayag sa alkalde sang syudad nga ginatunan sa LGU kung kinahanglan ipaidalom sa state of calamity ang San Carlos City kangay isang apat ka LGU sa North Negros. Sa pagsinapol sa mga opisyales subong adlaw, nakasugtan nga isa ka barangay ipaidalom sa state of calamity sa baylo nga bug-os nga syudad. For barangay 1, with the adverse effects of flooding, they can declare their own state of calamity. But all other barangays, hindi pagit siya. All they need to do is really utilize their pre-disaster fund, no? Or any mitigation fund. Bangod sa madasig nga pagtaas kag mabaskog nga ragasas ng tubig, nagubang taytay padulong sa sitio Kabunao, barangay Palampas. May mga dalan nga pilaman ka oras nga hindi malabyan. Bangod sa mataas nga tubig, makaduwa ka beses nga nadulaan sa kuryente sa syudad. Napulo ka mga balay nga nahamtang sa kilid sang Andoon River sa sitio Medina ang ginanod sang tubig. Isa ka balay sa sitio Kabungahan, barangay Rizal, ang nagguba matapos sa tumbahan sang kahoy. Subong adlaw, ginpangunahan sa masimbahan ang clean-up operation kag pagtipon sang bulig para sa mga nahalitan sang baha. In times like this, we are all challenged and called to be united and help one another. 8 ka waterway areas ang ginatutukan sa LGU. Ginapaandaman ng mga residente nga nagapuyo malapit sa Talavi River, Tongo Creek, Palampas, Batikulan, Andoon, Higalaman, Santa Cruz kag Buluangan Creek nga mag-aligmat bangod nagapabilin nga maulanon ang tiyempo. Upod Kiring Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.